Manila. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:35. Mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamatib. Welcome sa Martes nga edisyon sining programa This is My Life. Mangin kaupod ninyo ini si Inday Ann. Kalos temporaryo sa regular man nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton. Kamusta din ang aton nga mga kaaksyon nga naga-monitor na sa siniang nga tinion sa ilamantag sa iya ka mga transistor radio. By the way, thank you so much gid kay Inday Dorel kagapon ha sa pagbulos sa akon. Kay may importante lang kita nga maginhimo. But anyway, balik na si Inday Ana. Siga sa mga kaaksyon naton nga nakatutok na sa siniing nga tinion sa ilatag sa ka-transistor radio and also sa may Facebook man. Facebook Live. Mayroon na nga pag-monitor sa inyo. Katubong nga adlaw, at sa 20 kita sa bulan niya sang Abril tuig 2021. Kag antes man ang tanan, diri kita anay sa aton yalakat sang panahon. Kaining si Bagyo Bising Balaho, ara sa gihapon. Nakitaan siya, ulihin nakitaan 505 kilometros na sidlangan sang Infanta, Quezon. Ang konsini ang kabaskugon sang hangin nga nagalabot sa 175 kilometro por ora malapit sa sentro. Kag nagamantlos, naayara naman sa 215 kilometro por ora. Diri sa Western Visayas, lakip na dira ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan, bagod ina sa localized thunderstorm. Mahinay tubtub kasarangan nga huyop sang hangin. Gikan nakatunda na aminhan padulong nabagatnan na aminhan ang mawatsagan sa isla San Negro. At ang baybayon, mangin makanay tugtub kasarangan ang pagbalo. Nagbutla kay na si Haring Adlaw 5:35 sa nga aga. Kag ini naman ang magatunod 5:55 karon iya sa kasisidmon. Kay
amo man sa karon ang mabatsaga naton nga medyo mapaan. Doon nagauso-uso man subong ang pagsurusipon ubo. Relate man ko da. Kaya nga akong ganito gakatol, manang tutunlan ko. But anyway, dala lang kamo tubig. Kaya hindi ginamalikawan kay basta gani mag kambyo-kambyo ang mga ang panahon. Baw ang aton yang ang aton nga tutunlan, kag ang aton man nga ilong. Mugna tayo ng una nagabatsyag kag syempre nagabatsyag man kita sa nga sakit sa ulo. But anyway, as long as nga may ara lang kita sa mga remedy, pagdala dira abis ang tubig or pagdala man sa mga mga gamit or for example laba ako abing mga bayo no para yang in case gid man kung ma-expose kita sa init hindi tanto nga maapektuhan no ang aton iya nga panit o labi na gid ang aton man nga ulo masubrahan ka init sang adlaw mo lang napahanumdom permi sa mga sa mga health professionals ianhan gid dapat ang ulo kay amo gining prone magsakit ang ulo maghilanat budlay na sige so ano ba lang mga dapat naton bantayan sa subong nga hapon. Diri kita anay sa aton man mga headlines sa aton iya nga national kay man may pilagli ka mga pribado nga hospital ginpadalaan sang notice of first offense sang Department of Health. Ano ayhan ang rason kun nga agi padalaan ini sila inakaron ng akon man nga idetalye sa inyo. At syempre, ang isa pa gid naton kabalita ining actually nagligad pa ni siya nga mga nga mga ginapush no nagligad pa ni nga mga ginapush sa nga pila ka mga personalidad kay isubong pagwa na sang statement ang DOST Department of Science and Technology. So, tiya mo na di subong ang ilang ipatigayon nun, patigayon sang clinical trials para sa ivermectin. Familiar ka mo sang ivermectin? Namduman yun ni siya. Ito ba lang ginasili nga anti-parasitic drug. Galing kay may pila ya ka mga pasyente, may pila ka mga pasyente nga nagsiling nga nakabulig ini ang ivermectin para sa ila agud nga ma-cure ang ila kuno nga COVID-19 or ma-cure sila batok sa sining COVID-19. Galing kay ang mga health professionals hindi dali-dali magpati kay syempre amo na gani ini siya ginaprubahan para sa mga sa mga sapat no nga may ara sang for example dira mga katol-katol sa ila yang nga panit no amo na yang tuyo kung tani sa sining ivermectin galing kay may pila nga naga-insist nga nag-ayo gid sila kuno sa COVID-19 so subong ang aton man nga talakayon sa inyo ining plano sang Pilipinas nga magpatigayon iya sang clinical trials para sa sining ivermectin. Ang isa pa naton nga mag-istoryahan man ining aton nga for your information ang aton nga FYI sa subong nga hapon. Do ka given siya actually pero ang akon i-share sa inyo tips ini no tips para sa mga mga ginikanan para balang hindi dali-dali or hindi pala sunggod ang inyo yang nga bata namuna ka lang aton nga topic kay ako halin sang una given nga bala ikaw ang kamanghuran do dasig ka bala magsunggod na gamay lang da nga simo dayon mo sunggod dayon hibi-hibi pati ka na relate man ka mo da di ba relate kita tanan and also ang aton man pagabasahon iya nga sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma dala na dira ang mahatag man nga advice ni Tita Wen and also ang aton man nga horoscope of the day aton kapalaran for today.
Action Radio Philippine Standard Time, 1:44 na kita. Sa iluhan naton ang detalye angot sa sining mga balita nasyonal bala. Unahon naton ining ginpadala nga notice of first offense kay ang nagpagwa sini sang report amo ya ang Private Hospital Association of the Philippines Incorporated o kon PAPI nga kung sa diin ginpahayag nga may pila ka mga pribado nga hospital ang ginpadalaan sang Department of Health sa notice of first offense angot sa sining ginhimo or angot sa sining wala gali nila nahimo ining pagpasangkad kuntani sa ilaya kapasidad sa pagbaton sa mga COVID-19 patients. So sunod diri kay PAPI President Dr. Jose Arine de Grano, ang Department of Health nagpadala sa notisya sa diin subong first offense pa lang kung maglabot sa second offense may posibilidad nga magabayad ining mga private hospital, actually hindi lang private hospital and also man mga public hospital bali na ano ni siya mo ng ang ining nga mando is napaidalom sa Bayanihan to Heal as One Act. So obligado ang mga public kag private hospital nga magsunod sa sining mandate nga dapat pasangkaron ang kapasidad sang ilaya tagsa ka mga hospital para sa pag-cater sa mga COVID-19 patients. So sunod diri kay Di Grano kun sa second offense or kung makapadala na sang notice for second offense sa mga nasambi or sa mga hospital wala di actually nahingadlan kung ano ini nga mga private hospital, but then amo na kung halimbawa ng since napadala na sila sang first offense kag wala sila sa gihapon nagsunod kag mag-abot ang notice of second offense, tendency or possibility magabayad sila sang 20,000 pesos na 20,000 pesos. Wala malalaan ka sunod mabayad ka pa tapos ano na siya bad record pa sa isa ka hospital if amo ini ang matabo. That's why amo ni ginapahanumduman sang aton iatag sa ka mga natungdan nga ahensya nga kung mahimo sundon kung mahimo sundon agud yan nga bisan pa paano wala bala sang may makakumit sang offense kag mangin matawhay or mangin smooth ang dalagan or operation sang tagsa ka mga hospital diri sa syudad diri sa pungsod Pilipinas given sa karon ngati kita tanan nagatinguha ang tanan-tanan nga mga hospital ang mga personnel dira nagatinguha agud yang matatapan ang tanan nga mga pasyente with COVID-19. So sa mga pribado nga hospital kinahanglan nila gali nga mapasangkad kay subong 20%. So dapat himuon ini nila nga 30%. Kay given sa karon nga nagsaka ang kaso sang COVID-19. Amo na nga ginaobligagid ginaobligagid ang kada hospital kay syempre sinuna ang magatatap sa mga pasyente nga may COVID-19, diba? Syempre ang hospital alangan idalon mo na sa Arbula. Quack doctor na lang. Hindi ampot ambal si Dayan. But anyway, isa pagid naton kabalita ining plano man sa Pilipinas. Actually nag-anunsyo sini amo si Science and Technology Secretary Fortunato de la Peña nga kung sa diin magapatigayon sang clinical trials ang Pilipinas agud nga ma-assess kung bala ang ivermectin nga isa ka anti-parasitic drug mahimo nga gamiton sa pagbulong sa mga pasyente nga may COVID-19.
Sa weekly talk to the people ni Presidente Rodrigo Duterte, ginpahayag diri ni Science and Technology Secretary Fortunato de la Peña nga pangunahan ang clinical trials ni Dr. Eileen Wang kag ining patigayonon sa Philippine General Hospital Quarantine Center, PGH. Nagapatigayonon ang clinical trials. Kag dugang pa diri ni De La Peña, ang manami kay may ara na sa nga pondo nga ginalokar para sa sining clinical trials. Kag ang isa pati amuning ginalauman agud iya nga kung matapos na ang clinical trials makahatag inisang reliable estimates sang ivermectin bilang isa iya ka antiviral agent nga kuno pa lang subong kay ti wala pa sang wala pa sang mga scientific evidence or wala pa sang resulta angod sa pila mga pagtuon nga ini makapanubo sang virus shedding sa mga mild kag moderate patients. So, ina ang aton man nga bantayan, kay ti do halini nagligad, nag-trending ning si ivermectin, ti subong, ara na, magapatigayon sang clinical trials. Agud mahibaluan, kung daw ano gud ini siya, ano ang mabulig sini sa mga pasyente nga may COVID-19. Sige, 1:50 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Sa akon nga pagbalik, standby sa aton nga mga ka-aksyon. Kay ako naman nga istorya sa inyo. Ang aton man nga topic para sa aton nga FYI, tips ko na para yang mabag-o, ang mga kabataan dira nga madasig magsunggod. Ito na Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene. Wala na mood chemical, kag wala sa malay niya side effects.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon.
Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ninyo kaupod, ini si Indayan. Bao si Ma'am Christine Menyas Villalobos ho, naga-monitor na kag si Sir Alex Montesa. Sige, mayong hapon lang dira. O sinuno sila nag-iinstruyahan na ini sa ilang meeting, pakalambot na di sila sa chat or sa ilang message diri sa Facebook Live naton. Si Ma'am Jacka Villaluna kag si Ma'am JB Taberos. But anyway, good afternoon dira sa inyo. Sige, diri na kita sa aton man nga topic sa subong iya nga hapon para sa aton nga FYI. Ang aton nga topic tips para kuno nga mapabag-o na ang pamatasan sa mga kabataan nga dasig iya magsunggod. Okay man isa kuno ka pinakadako nga problema sa mga ginikanan kun may kabataan nga dasig magsunggod. Bangod hindi niya dali-dali no? Hindi niya dali-dali ini nga makayo. Para yang magbag-o man sa ulihi, no? Sa pagdako sang bata. Kung kaisa, ang pagka-overprotective balas ng mga ginikanan, kag paghatag sa gusto iya sang bata, amo ini ang pilaman sa mga factor. Kung nga ada siguro iya nga magsunggod ang kabataan. Gani, yari ang pila ka mga tips nga i-share ni Indayan sa inyo. Tabi na gid sa mga nagapamati isubong sa mga ginikanan dira. Nga mahilig samtang bata pa lang kung anong gusto, kung anong ginatudlo sa bata, dayon man bakal, dayon man kuha. Ari number 1. Buligan ninyo nga mag-asawa nga makaangkon niya sa palibot nga may 4 ka elemento. Istruktura kag limitasyon, pag-obserbar sa kaugalingon, kag inabalang ginainganyo siya, no? Kag syempre ang balatsagon. Ang 4 ka elemento nga ini makabulig ko na sobra ka sensitibo ang isa iya ka bata. Ang ikaduha, magpakita sang sempatiya sa isa iya ka sensitibo nga bata. Bangod kinahanglan gali nila or kinahanglan sang isa iya ka bata ang suporta sang ginikanan. O bangod ang iya nga balatsagon,
ang nagapangibabaw amo iya ang pagkasensitibo kag abilidad nga batunon ang anuman nga sitwasyon nga mag-abot sa iya. Mapakita mo lang kuno sa iya ang iya nga balatsyagon kung magwa nga kampante ang iya reaksyon kag yara sa husto bangod nga hindi siya magpanik. For example, kung ang bata nagbalibad nga matulog iya sa gabi, ihambal sa iya, kahibalo ako, gusto mo pa iya maghampang, pero ti kami kapoy na. Kinahanglan na naton nga matulog para iya nga bagbugtaw naton, mangina malipayon, kag handa kita ato bangon ang anuman nga mga bag-o naman yan nga mga problema or bag-o naman yung mga ulubrahon naton. Pati na ang pagtuon mo sa module na nung kamay lang nga uroangga sa mga kabataan. Kaya kung kaisa may mga kabataan nga na balang kung hindi gani mahatag ang iya gusto, dayon sunggod, dayon hindi magpanapak or sometimes ang ginahimo pa sa mga kaangay sila ng mga kabataan na balang kung maihatag kabi nga hindi nila nagustuhan, ihaboy nila. Amo nang kabudlay. Labi pa ko na, wala man ko nagaano sa mga ginikanan pero amo nang nagaka-notice naton, di ba? Amo nang nagaka-notice naton kay ang mga kabataan kung masubrahan gani kuno ka paghatag bala protection or ina balang tanan niya nga gusto, ginahatag. Kung may mag-away sa iya, ginaaway, ginabalusan man tong nag-away sa iya, mawa mo na nga mga senaryo, tendency gali sina. Ang bata, gaka-develop, no? Gaka-develop siya nga, ay may ara kuya tig-apin. Amo na nga lala pagid ang iya nga batasan. So, kung hindi gali ina atap na samtang bata pa lang siya, tendency madala niya gid pagdako. So that's why nga ang mga ginikanan, actually dako ang papel sa mga ginikanan para iya sa kung sa Tagalog paghubog paghubog na sa mga batasan sa mga kabataan. Tubtob iya nga magdako sila nga ti insyakto, 'di ba? Natural lang na, no? Ilabi pagid gani kun first baby, di ba? Gabi na ang pag-atipan sa mga ginikanan. Gabi ginang pag-atipan sa mga ginikanan. Although usual na siya kung mag-range na gani mga 7 to 10, actually mga 7 years old pa lang gani subong do ka dasig na no, do ka budlay na liso-lisuon kung sa tornilyo. Kung sa hugot-hugot pa, dan kabudlay na pahalog-halogan, no? Mga maamuni nga mga edad. So that's why ara gid sa mga ginikanan kinahanglan, no? Kinahanglan kamuya mismo maghimo sang adjustment. Ay ti given gid man mo. Ti syempre halin sa imo ano bala ang pagpalangga mo na sa kay imo ina siya bata. Baling kay basta pakitaan mo na gani nga dumay laina amat-amata na nga daan. Okay lang na nga i-spoil sa mga pila edad niya bin mga hasta 5 years old abi, pero lapaw na gani, or kung may ara na may ara na siya sang panimuot, mas maayo nga amat-amato na, mas maayo nga amat-amato na kayo ang iya nga batasan agud nga hindi niya madala tubtub siya nga magdako. Ang ikatatlo, magluwas sini atagan man sang istruktura kag limitasyon ang iya pagka-agresibo kag das ng agad-agad, no? Gamay lang sunlog sa iya dahil niya sunggod. Okay lang na, no? Okay lang ina nga mabatsyagan niya nga may nagasimpatiya sa iya, pero kung naghugot ka gani or nag-istrikto ka na samtang nainsendihan mo ang iya nga pamatasan, kinahanglan sa gihapon nga kay uhon, no? Kay uhon ang iya nga pamatasan, no?
Amo na gani ginasiling ko nga kun ara na gani, no? Okay lang na ka-given gani nga ikaw ang ginikanan, ti syempre ang pagpalangga mo sa imo nga bata, wala na yasang wala na yasang pila lang ka porsyento. Di ba kita ano brang imo nga bata ka nagasunggod ti ikaw masubuan ka man no? Kaya naga-reflect na ilabi sa mga nanay. So, dapat gali. Kita man mismo nga mga ginikanan. Bo kita sa mga ginikanan, i-control. No? I-control ang ginapakita man. Okay lang na nga magsimpatiya ka. Okay lang na nga mag-care ka sa imo nga bata. Given nga bata mo siya, pero hindi lang pagpasubrahan. Hindi lang pagpasubrahan. For example, ang natabo, ginhatagan mo ang imo nga bata. Naghatag ka bisang kwarta. Nahatag na. Tapos, ang imo nga bata ay nakulangan siya tungod pila lang ang ginhatag mo, 20 pesos ginhatag mo, for example. Nakulangan siya. Ginakigan mo sa kay nga sa imo nga mapadugang pagid-abi, no? Nga mapadugang pagid siya nga kulang na gani. Amo na di ba usual dasig dayon magsunggod ang mga kabataan kun na gani nabuta nga nangin spoiled sila sang gamay pa tido kabudlay na takabudlay na lisu-lisuon ang batasan. But then kung magamuna ang senaryo, mas maayo nga ipahangop sa iya, no? Okay lang na siya nga akikan, no? Okay lang na siya nga akigan, pero ang akig dala iya paglaygay sa iya, na? Dala paglaygay sa iya. Agud nga maintindihan niya ang value sang ginhatag sa iya nga kwarta, no? And not all the time may ara lang kwarta si nanay nga damo-damo para ihatag sa iya. Okay? Sige ang ikaapat, ari naman niya ho. Ang mga ginikanan dapat inganyihon ang inyo dre kabataan nga mangin mahinalungon kagyara sa kontrol. Kundo pamatsyag niya madamo ang nainit sa iya kag akig bangod abi sa pamatasan niya ihambal sa iya. Okay, para ma-feel yaman bala nga hindi siya nag-iisa. Hindi siya nag-iisahan nun. Di man na maligawan tuod mo nga tungod sa imo yang nga batasan nga dasig ka magsunggol do pamatsyag mo damo ang nagakontra sa imo. So dapat ipa-feel mo man sa imo yang nga bata. For example, ihambal mo, ay hindi ka mag-amo sina kaysang una amo man ina ang akon nga nabatsyagan. But then sa ulihi ma-realize mo nga ay hindi gali amo. Diba? May ara lang sila sang pilagkabatasang akon nga batasan nga wala na namian, pero hindi gali buot siningon nga hindi nagid ko nila like or hindi na ko nila gusto nga makaupod. Diba? Kag syempre isa pagid ka dapat man himuon sang isa iya ka ginikanan para bala nga ma-feel gid sang imo iya nga bata ang imo man nga presensya. Tupari da siya kay para ma-feel niya nga ang ginatawag ni nang ay ari galing akon nga iluy, no? Ari gali si mama ko nga nagabulig sa akon, naga-comfort sa akon para iya madula ang akon nga mga worries. Iti mga basta mga kabataan nga daan, budlay na anon kun ka isa i-control bla ang ila yang palasunggod, no? Kung hindi ka man kabalo mag uro dira sa ila at dali sina perme mo sila maakikan. So dapat ara ang kontrol sa mga ginikanan agud nga makontrol man ang batasan sang inyo dira kabataan nga kun ka isa nagalid ini siya sang dasig sila nga magsunggod tugtog nga ti sa pagdako nila basi pa madala nila ang ina nga pamatasan. Alas 2:14 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Kag amuya to ang aton iya nga FYI. Ang aton nga topic sa subong nga hapon.
paano kuno or tips para sa mga ginikanan kung paano makontrol, no? Paano makontrol, paano nga madula sa mataman ang batasan sa mga kabataan nga dasig magsunggod. Standby sa aton nga mga ka-aksyon kay sa sini nga tinion ako naman basahon may isa kita diri ka letter sender 19 years old pamatian naton kung ano man ang iya nga problema. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubong, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Okay, ang aton nga letter sender, isa ka babayi nga nagpatawag lang kay Amina. Kag ang sulat ni Amina nagasiling, Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako kay Amina, 19 anyos. Kag ang hilig ko, amo ang mag-post sa social media, ilabi na sa Facebook. Kag sa Facebook man tita, may lalaki ako nga nakilala. Kag tawgon lang naton sa kay Edsel, nga kaedad ko man. Na-attract ako sa iya tita bangod sa kasagad magsulat. Nangin close friends kami, bisan wala pa kami nakakita ay, tubtob nga nag-propose siya sa akon. Bangod gusto ko man siya, ginsabat ko si Edsel tita, kag sa karon 3 ka tuig na kami nga magkarelasyon. Ang masubo tita kay ang plano kung tani namon nga magkita-anay, tubtub subong wala na himo. Bangod man sa istrikto sa karon. Inang ginadumilian tita nga magwa bangod man sa pandemic. Kagang isa pa tita, given nga may pandemic, wala man sang lugar nga pwede yang lagawan. Bangod sina tubtub video chat na lang kami nga duha tita. Ang problema ko sa karon, bangod nga nakit-an na niya ang bugos ko nga pagkatao. Kag ako man sa iya paagi sa video chat. Duha hindi ka beses nga natabo tita, rason nga ginkulbaan ako. Nadumduman ko abi ang mga babayi nga gina-blackmail sa ilang nga mga nakarelasyon bangod sa mga sex videos. Ini ang
ang akon ginakahadlukan, tita. Paano kung iniman ang matabo sa akon? Ano bala ang pwede ko nga himuon? Tita We, salamat gid sa pagbasa sa nga akong sulat. Kabay nga mahatagan numan ako sang advice. Ang tagpadala, Amina. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:19 na kita. Yes, amo yato ang isa iya ka problema nga ginpadala sa isa manaton ka letter sender sa kay Amina. Amo ni subong ang disadvantage bala. Di ba nadumduman yun, nakatopic kita about sa social media? So isa na ini ka example ang sa kay Amina. Ang ginpakita niya ang iyang kabuuan, meaning hublas bala. Hublas sa atubang sa iya boyfriend nga nangin sila paagi man sa Facebook. So amo ni subong ang iya ginakahadlukan kay basi isa ulihi mag-away sila nga duha. Amo ni ang ipahug sa iya, no, sa iya nga nobyo. Balang nagkakatabo nga ginapalapta ang mga ano tawag siya, skandal. Yan, amo ni ginakulbaan ni Amina. But then sa aton iya nga mga ka-action, pwede ka mo nga magkapadalaman sa inyo iya nga mahatag nga advice sa aton nga letter sender sa kay Amina. For sure, ka-relate gid ka mo sini kay ti kita tanan subong bangod man bala sa social media. Ang ginamin ko nga ka-relate sa ano ha, sa sitwasyon pero hindi nyo inagyan. Ka-relate lang sa sitwasyon given na mo na gani kung social media ang paghahambalan, halos gid sa aton hindi ya maulihi, no? Ilabi na gid sa Facebook. Sige, sa ako niya pagbalik para man sa inyo yang mga mahatag nga advice sa aton letter sender. Kagdala na dira ang mahatag man nga advice ni Tita Wilma para sa kay Amina. Sa ito man dira mga kauturan, kung nagpalanakit ang inyo kalawasan tungod sang katugnaw subong, mamanyos ikaw sing panyawan.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Mayong hapon sa aton nga mga ka-action nga naga-monitor via Facebook Live. Si Sir Alex Montesa naga-monitor kuno samtang nagapatughong. Sa kay Donna Marquez Aquino, mayong hapon. Watching live gid kami diri ni Mr. Ko. Ha? Siya galit ko nga ba na si Sir Christopher Aquino. Mayong hapon man. To Cody, to Lionel Cody Masasalar. Mayong hapon. Mayong hapon Mr. TikToker. Sa kay JB Taberos, mayong hapon. Miss Atia Kim Erima, naga-monitor dira sa Banwasang Morsha. Good afternoon man. Sa kay Resa Merasola, mayong udto patamyaw kay nanay ko, Ameg, sang Lacson Village, nga nagapamati gid permis sa inyo. Sige nagapamati kuno sa mga drama. Sige, salamat. Palihog lang tamyaw, Ma'am Vanessa Mayo, Ma'am Kelly Jelly, kag Ma'am Leda Zamora Yamagishi sang Tokyo. Madamo ginya salamat. John de Abaw, mayong hapon. Tani ma-share ka man akon story, Ma'am. I'm sure damo gid makarit. Ay pwede gid Sir John de Abaw, okay? Pwede gid send lang sang imo nga story kay basahon ta. Kay Ma'am Homa Lumena, mayong hapon. Sa kay Mama Maria Fe Lobatuan, good afternoon man. Joanne Salmete Esiha, good afternoon. Tamyaw lang da sa kay Ronido Esiha sa Barangay Gintubhan, nagapamati man siya. Oy, si Tonoel Henoraga Jr., mayong hapon. May nga pag-monitor man sa inyo kag sa Henoraga family. Kay Sir Martin Aliling, good afternoon. Jemeline Makote, mayong hapon man. Romela Merin, good afternoon. Ermi Rodriguez Amor, hi indayan, mayong hapon. Palihog greet kay Tiyay Emang dira sa may sumag. Nagapamati gid kada hapon. Wow, salamat gid kay Ma'am Elizabeth Nolaka Gamala, good afternoon. Keep safe everyone, God bless us all. Sa kay Sir Eli Lupo, good afternoon. Monitor lang kami diri sa imo sa Banwasang Morsha. Sige, thank you so much good Sir Eli Lupo. Kay Maria Neri Ibon Martinico. Sa kay Ma'am Maria Neri, good afternoon. Maria Luz Grijaldo Macunat, good afternoon man dira sa imo, Ma'am, and God bless. Kay Pinky Zaldivar, good afternoon, and thank you so much sa pag-monitor. Teddy Tokere Sr., good afternoon, and monitor kami diri sa may barangay sa Gasa, Bagos City. Salamat gid sa inyo dira nga pag-monitor. Si Sir Elmer Itones Regalado, nag-monitor from Fairview, Quezon City. Si Tioy Elvis, sa Tioy, mayong hapon dira sa imo. Kagmayo lang nga pag-monitor while nagabantay. Sa kay Villamonte Ning sa may nawigit ko nung nga wallet. Sige. By the way, sa mga ka-action gali naton may ara sang si Sir Villamonte Ning. Good nun sa tanan nga supporter. Labi na gid sa mga televiewers, isa ako sa gwardiya sa Denso JME na hamtang sa Purok Bakyas Barangay, Mansilingan ini siya, I think. Purok Bakyas. May nawigit nga items sa wala ko matulong pangdan nga sakyan. Gen post ko man ini sa FB kung sino. Akay nadula galing iya nga nadula ang iya nga wallet. Okay. Item, sorry. Ang nag-iya sini claim lang ko sa guard on duty. Villarin Ople Nonito, 56 years old sa Barangay Dos Hermanas, Talisay City. Sige Or pwede ka mo makakall sa iya para sa item ko nung nawigit sa Sir 9636196120. Okay? Sa mga nadulaan, dira ha? Ining si Sir, di na ko to. Claim lang ko sa kay Sir security guard Villarin Ople. Okay?
Si Christopher Redfield, din ka naman. Din ka naman nagkanto. Sir Eddie Lawos, good afternoon. Ari lang kami din nag-monitor sa gihapon. Sige, salamat gid sa inyo man nga pag-monitor always dira sa Cane Town, Victorias. Upod niya kay Nanay Sabel. Kag syempre sa mga members ng Energy Fans Club, sila dira nga president kay Dennis Tibor Roma, sila Vice President kay Regentan Villalon, kag sila man Secretary si Anthony Jones Havilio Ceblano. Good afternoon dira sa inyo. And syempre sa kay Sir Noel Amar, sa kay Ma'am Yvonne Boechel, sa kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, kay Sir Michael Season. Sino pa gad? Sige, karon ako mag-message ka mo pang tamyo, tagid ka mo liwat, okay? Stand by sa aton yung mga ka-action. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ng inyong kaupod, ini si Indayan. And this time, aton basahon man ang mahatag nga advice ni Tita Wilma para sa aton nga letter sender sa subong iya nga hapon nga nagpatawag lamang sa kay Amina. Mayong hapon sa imo, Amina. Una sa tanan, salamat sa sulat nga imo ginpadala diri sa This is My Life. Ang problema nimo nga basi i-blackmail ka sa imo karelasyon nga imo nakilala kay ginsabat paagi sa social media. Una sa tanan, salagid ang imo ginhimo nga nakigrelasyon ka paagi lang sa social media. Naghimo ka pa sa bagay nga basi makahalit pa sa imo. Dapat wala mo iniginhimo kay sa matuod lang hindi ka makasiguro sa matuod nga pagkatawo sang imo karelasyon. Kung in kaso gid man ang matabo ang imo nga ginakahangawan, may ginatawag man kita nga cybercrime law nga pwede nimo gamiton kung may i-post sa social media nga makahalit sa imo. Pwede man ka maka-complain sa Facebook para ma-block ang kung anuman nga hindi nami nga post kontra sa imo. Ang himuon mo na lang nga sa stage pa lang nga gina-blackmail ka, ireklamo na dayon sa mga otoridad. Agud nga sa wala pa siya magka-post sa Facebook, ma-prevent mo na ini.
Pangamuyo lang nga sincero ang ini nga lalaki para wala sang problema. Kag ang isa pa, hindi na pagsigiha ang hindi amo nga mga ginahimo mo. Kay basi sa ulihi, ikaw man ang magahinulsol. Hulata, tugtub makakita ay kamo, personal. Para makilala mo gid siya sa husto. Kag dumdumon mo gid perme, hindi gid magsalig sang lubos sa nakilala mo lang sa social media. Alas 2:35 na kita. Kag amo yadto ang mahatag man nga advice ni Tita Wilma para sa aton latter sender sa kay Amina. And syempre madugang lang ni Indayan, given sa karon isaman ako sa mga ano man bala ng sa subong iya nga mga generation nga ang social media nga ginatawag tama na gid iya ka na ano na gid bala sa aton exposed na gid kita even ganing mga kabataan subong pila pa lang ang edad 5 years old 3 years old may ara na sang account sa Facebook. So sa kabilugan kinahanglan gid naton nga maghalong, no? Sa liwat halungan naton ang kun ano man nga ginahimo naton sa social media. Ilabi na sa Facebook, partikular na ang away, no? Away, mga post dira, mga video chat ninyo nga nagahimo kamo sang syempre mga rated SPG bala nga ginatawag, no? Ang example siniho mga sex videos or ano pa dira likawan gid, no? Kapin pag given pasubong ang aton nga letter sender isa ka babayi na dapat kita mismo ang maghibalo, okay? Kay ay na balang kun kay isa kahibalo kita magsulod sa mga amo ni pero kung magwa na galalain na kita. Ang problema pa kun kay isa kay nagka-report na lang nga may ara nagpanginmatay tungod sa amo ni nga mga sitwasyon. So dapat likawan ina. Kag syempre ang sa mga ginikanan man mismo amo naman yung panibago nga challenge nga kung mahimo pa lang, no? Kung mahimo pa lang dapat tudluan ang mga kabataan, no? Tudluan ang mga kabataan kung paano gamiton ang social media nga ginatawag para sa insakto, no? Para sa advantage sa aton, hindi iya nga disadvantage kaangay sa sini iya nga natabo sa aton man nga letter sender kag ang ginakabalak-an niya nga mahimo nga matabo if halimbawa i-expose ang iya ka relasyon ang ilagin himo nga video chat nga ti hublas sila nga duha, no? Nakita-anay lang sila sa social media, nakita-anay lang sila sa Facebook, video chat ay ginpakita yang iya kabilugan. So dapat maghalong-halong gid. Labi na gid sa mga kabataan subong nga abi nila ano lang na okay lang, ha? Sa mga kabataan subong dapat maghalong gid, no? Dapat maghalong gid. Kag ang mga ginikanan dapat bantayan man. Kay man kun ka isa hindi gid malikawan na advantage lang subong kay ti stricto wala ginapagwa ang mga kabataan. Pero kung sang una nga kung sino-sino lang nagasinulod sa mga computer shop, no? Kung sino-sino lang nagasulod sa mga computer shop, wala mahibalaan nagasulod sa mga sites nga muna nagapagwa sa mga rated SPG kag basi mabuksan man sa mga kabataan amo na ang kakululbaan. But anyway, dapat ara sa aton mismo, okay? Sa mga nakaitsyande na, o ka muna mismo ang maghibalo, no? I-discover, kabalo ka mo gani, maghimo sang account sa social media, nga hindi ka mo kabalo mag-research, na? Sige, Kag, syempre, sa mga ginikanan man, no? Ang inyo dira nga mga kabataan, bantayan man ninyo. For example, subong online learning, si balalain-lain na dirang ilaya gina online nga learning. Diba? Sige, alas 2:38 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Kaya sa liwat, amo yadto ang aton nga ginbasa man kag ginhatag nga advice para sa aton nga letter sender. Kag salamat kay Tita Wilma for the advice. Sekay ay Amina.
tag sa aton yung mga ka-action. Standby kay this time. Dili na kita para sa aton man nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today. Ang first part sa aton nga horoscope sa subong man nga adlaw sa Martes, Abril 20, tuig 2021. Unahon naton ang mga Taurus, Abril 20 tubtob Mayo 20. Mangin klaro ang legal nga mga issue, bangod eager ka nga magpamati sa mga paathan. Ang handom, hindi imposible nga makuha. Kung ara lang ang determinasyon. Hindi magpaapekto sa mga tao nga nagapangguba dira sa imo, bangod nga kahisa lang na nagapangibabaw. Sa mga Taurus, lucky numbers 33, 56, 49, 12, and 21. Cobalt blue is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 21, oy mahatagan or masolusyonan ang imo nga kinahanglanon. Basta panubuon lang ang pride. Okay? Hindi pagpatulan ang mga tawo nga mahilig gid magpanghilabot sa imo. Sa mga Gemini, lucky numbers 43, 56, 29, 13, and 31. Pearl white is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Appreciated mo ang imo yang mga kaupod. Magical ang imo yang adlaw, bangod nga mabaton ang mga ginahandom, no? Ginahandom nga happy moment. Sa mga Cancer, lucky numbers 33, 26, 49, 51, and 15. Amethyst violet is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Ang gusto mo bala, maka-eyeball ang imo ya ka-chat. Nagasaka man ang investor sa negosyo, kag halungan ang ikaayong lawas. Sa mga Leo, lucky numbers 53, 36, 49, 12, and 22. Vanilla brown is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Malabot ang tanan nga handom. Nagasaka man ang income mo sa karon. Kag sa mga Virgo, tipid din pag may time. Sa mga Virgo, lucky numbers 43, 36, 29, 55, and 12. Shocking pink is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23, ang mga gusto matuman. May kinamatarong ka sa paghambal, gani pensaraanay sang maayo, antes ibuka ang imo dira mga bibig. Kagon kay isa ga pinagusto lang kita sa paghambal nga nagasakit na gali sa balatsyagon sang iban. Sige, sa mga Libra, lucky numbers 23, 35, 49, 16, and 53. Crimson red is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:43 na kita. Pag inyong pamatian ang first part sa aton iya nga horoscope. By the way, naga-monitor dra subong sa may RTN office, sa may bread ko dra sila ni Taminda, sila ni Tanida, sinang Joy, sinang Kapid, sinang Larry, kag sinang Norlin, kag sinang Christine, and also si ang family Florentino gani sa may barangay Haba sa Candoni. Ang patamyaw na si nong Ronald. Di ko na pagsugpunan, basi magsunggod ni sa may barangay Tangubman gani kay nang Arlene Barangan kag kay Nalitiloy. Mayong hapon lang dira sa inyo. And also sa may Kabankalanman, kay nang Diane Alvarez, good afternoon. Kag ang isa pa,
komplituhon ta sila. Sakay Toromulo Batang, ang iyang pamilya sa DSB. Si Manwa ni Action Brian. Mayong hapon lang dira sa inyo. Sige, alas 2:44. Standby kay sa akon nga pagbalik para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Para kita para man sa itong coffee break, dugay-dugay, o pwede... Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIBA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman
natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong, This is My Life. Para isa nabilin pa natin yung mga horoscope. Sa iluhan natin ang mga Scorpio. Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22, maging product influence sa internet ang imo nga business. Nagasaka man ang mga ideas online. Sa mga Scorpio, lucky numbers 33, 46, 29, 51, and 15. Sapphire blue is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21, mangin
maayo or mangin manami ang resulta sang kada tikang nimo. Bangod iya sa imo syempre ka sagad, mangin manami man ang imo iyang panugyan or ang panugyan gikan iya sa isa ka helpful person. Yan isa mga Sagittarius, lucky numbers 53, 46, 39, 12, and 21. Tangerine is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero 19, hindi pagkontraha ang imong kaugalingon. Ano man nga wish, ang inaang matuman. I-push ang imo nga mga ginpamensaran nga mga idea. Sa mga Capricorn, lucky numbers 33, 26, 49, 51, and 11. Royal Purple is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20, Febrero 18, mangin masadya. Bangon ang mga plano, matuman sa karon. Ang importante lamang sa mga Aquarius, amligan ang ikaayong lawas. Sa mga Aquarius, lucky numbers 43, 56, 29, 13, and 41. Turmeric yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19 to Marso 20, mangin focus ka sa madugay mo nga goal. Gani hindi malayo or hindi malayo nga malamot nimo ang mga ini. Sa mga Pisces, lucky numbers 33, 26, 49, 15, 55, and 11. Raspberry red is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19, ipangamuyo na lamang. Ipangamuyo na lang ang mga tao balang nga mahilig maggarit-garit magpanghilabot sa baylo nga imo iya nga patulan. Pili ang kalinum para iya nga wala ka dirasang or wala sa magagamo sa imo nga pensa. Sa mga Aries, lucky numbers 23, 36, 49, 15, and 51. Dollar green is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:56 na kita. Kag amuyan to ang aton iya nga horoscope, aton nga kapalaran for today sa subong man nga adlaw sang Martes. Good afternoon by the way sa kay Sir Arian Jo Delton. 10 years na sa ko nga wala nakapuli diri sa Negros. Sige lang okay lang na sir, pray lang naton nga makapauli kag diri. Okay? Si Sir Dennis. Si Action Dennis, mayong hapon dira sa imo. Dennis Richard Tibor Roma. Kag kay Ma'am Merlita Adolf. Good afternoon man. Siga, standby anay sa aton mga ka-action para sa aton nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini.
Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Kulabos na sindayan sa oras. Kaya salamat kid sa mga ka-action naton nga nag-monitor sa sumong nga edisyon sang This Is My Life. Apang antes man ang tanan, dali kita anay sa aton nga Bible verse of the day, gikan sa 1 Corinthians chapter 15 verse 54. When the perishable has been clothed with the imperishable, and the mortal with immortality, then the saying that is written will come true. Death has been swallowed up in victory. Sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ang nyolagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,